Barangay Council sang Alihis, Bacolod City, ginpaandaman ang mga establishmento nga may mga parokyano nga menor de edad kun gab-e. Curfew hugot nga ipatuman bilang suporta sa kampanya kontra droga. Yaring aton balitang barangay. Sa pagdamo sa mga establishmento nga bukas 24 oras, nagakaalarma ang konseho sang barangay sa pagdamo sa mga menor de edad sa pila ka mga establishmento nga nagalapas sa curfew for minors. Magluwat sa mga pamatanon, ginsita man ang mga nagapanigirilyo sa pampubliko nga lugar bilang paglapas sa anti-smoking ordinance. Ng kabataan nila Gaindra must be stopped early as possible. Kay kung dako na hindi na ni mapugngan. Sa mga hindi magsunod sa direktiba sang konseho sa barangay, ginapasiguro ni De La Vega nga kansilahon ang ilang barangay permit. Nga kung may mga minors nila, automatically 9:30 must be stopped. Kay kung hindi sila magpati, I will the one to stop sa ilang negosyo dira. Ang tikang sang Alihis ang luyag nga ipatuman sang Police Station 7 sa barangay Mansilingan. Samtang wala pa sang may na biktima, ginakuha na mo na daan, ginaaksyonan para nga mangin matawhay kitag malinong ang barangay Alihis. Panugyan ni Gabana sa mga ginikanan, bantayan ang ilang kabataan nga hindi magliho-liho kung gabi kag hindi magamit nga drug runners sa mga durugista. Kay para malikawan ta nga mangin either mabiktima sila sang isa ka krimen or sila mismo ang makakomiter sang krimen. Upod si Reynald Castillo, Adrian Prietos. 1 Western Visayas.